This trip is brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan manamit. Mari, di mo pa na diya seryosa? Lagi talunon? Baboy talunon ko no. Sang sano ang ulihi mo nga kadto sa Candoni o kung nakakadto ka na gid man bala sa Candoni. Sa sining episode, ma-road trip kita sa Ilabanwa kag saksiyan ang mga pagbago didto. Mga isa na kadekada ang last ko nga kadto diri. Sa ako tiliwat niya pagbisita, ako niya kaupod sa night day kag damper, mga first timers. Sa wala makatultol, kung halin ka sa kabangkalan, paglabot mo sa may dangkalan sa ilog, may merkado, may dalan pa wala. Ina, ang dalan pasaka sa Candoni. Amat-amat nga nagapataklad ang dalan, paliko-liko, pero sementado na asta sa proper. Ang amon mga tour guide, mga staff ni Vice Mayor Lori May Gargar. Gikatuan namon ang popular sa karon nga Gatuslaw-Basay Highway, dalan nga magaangot sang Candoni sa Basay Negros Oriental, pero pwede man makalusot sa hinubaan kag Sipalay. Siling din nila sang mga residente diri. Ining Gatuslaw nga highway, nang isa man siya ka-alternative nga ruta pakadto ka sa Sipalay. Kung doon sumuran ka na sang view nga from Kabangkalan going to Sipalay, going through sa highway sa Kawayan, pwede mo ni siya magamit nga alternative nga route pakadto sa Sipalay para nainaban ang view kay kabukiran naman tanan ang makita mo. First stop namon ang Tigmaya Cafe View. Ginatawag man ini nila nga Selfie Park. Amon man na abdan dito ang grupo sa mga riders nga gikan pa sa Sipalay City. Pa mo? Taga Sipalay, sir. Sipalay ka mo. Nabasahan ako ng salakyan, may tripping na rin. May sulat gaya buok nga tripping ni Rubing. Sige. Dili ka mo para may ano. Be ako. Grabe. Ako na tripping ni Rumi. Dito timingan lang kami sulat-sulat. Dali ba tibot na road trip? Mayo. Taga Sipalay pa, lagaw man. Pakarabot pa ka mo di motor lang? Grabe, mayo ah. First time man din namon. Sige, thank you again. Mo-order ka sa idalom sa pagkaon, kagang imo-order, i-deliver dito sa ibabaw sang bungyod. Pagsaka namon dito ko naintindihan nga ginatawag siya nga selfie park. May nagkalain-lain nga mga Instagrammable spots nga ara sa ibabaw kag puro bukid ang imo palibot. Kung gusto mo magkapakpak, pwede. Gusto mo mag-swing, may ara man. Luyag mo magsiso, go ahead. Kung trip mo maglumlum sa pugad. Oo. Kung ano mga dala mo kalain. Teksuranta ka na ko. Pugad baboy. Sige bong. May viewing deck man sila. Kung sa mga nabisitahan ko nga mga kapihan sa bukid, either sa left or sa right side lang may bukid nga view. Diriya, pwede ka maka 360 degrees nga libot. Puro bukid ang palibot mo. Istorya sa mga residente diri, ang ngalan niya Candoni, naghalin sa tinaga nga Candoni. Kay Duni, isa ka legendary nga dalaga nga si Junisha, nga ginasiling naghikog matapos ginpilit sa iyang mga ginikanan, magpakasal sa hindi niya palangga nga tao. May bato pa diri gani kuno nga pwede halukan para mag-wish. Isang sa una nga chimpo, kumbagaan si Candoni na di kuno ang tao daw siya na palang Diwata na di sa ano. Candoni. Pero legendary lang na iyan Belief lang. Belief lang na sa mga tao nga mo sina. Tapos may ara na sa mga paguna nga bato ni Candoni, may duwa na da ka bato nga Candoni. Na kung magpakasal ka or may pangayoon ka, makadto ka lang sa balay ni sa bato ni Candoni, manghayo ka or manghulam ka pinggan, pagkabalik mo da sun adlaw ara na nada. Ambot kung ano nakatro pero amo lang. Amo na believe ko sa mga tao din. Kahibalo ka mo ba lang nga sa Duanay ang Candoni, isa lang ka barangay sang Kawayan.
Nagsugod ang sibilisasyon diri sa 1935 sa gindala ni Santiago Diego o kun Lolo Tagoy, isa ka prominente nga tawo nga taga Isabela, ang isa ka grupo sa settlers. Sila ang nagsugod sa Tabla Valley Settlement. Ginhawa na nila ang valley nga amo karon ang ginatidugan sa sentro sang Banwa, pero kadaman sa ila napatay sa malaria. Nag-amat-amat na damo ang tawo sa Tablakag sang August 22, 1958 nangin isa na ini ka munisipalidad. Kagin inagurahan sa tong August 12, 1961. Subong 60 years old na nga isa ka munisipalidad ang Candoni. Sumugod sa kin-develop ang dalan sa Barangay Gatuslaw nangin instant attraction na ini sa mga turista kag sa mga lokal. Ini ang rason kung nga may nagtuluhaw nga mga kapihan kag viewing deck. Sa una, hindi man gini mga spot ng ilang ginakantuan. Ang dalan lang tungod do kanami isang dalan ang ilang ano. Pinakaano gid nila ang dalan lang niya. Ang mga spot niya ulihin na lang galing ti syempre. Once nga may nami ginakantuan sila kung magpatindog nga spot, ilantuan naman lang na isang tao. So good naging develop ang ini nga part sang highway Gatuslaw going ni kuno sa may Basay or pahinubaan nga dalan. Pakadto pwede man siya lusot si Palay actually. So good sa nag-develop ang ini nga dalan, amat-amat siya nga nag-attract sa mga turista. That's why may mga kapihan nga nagtuhaw sa higad sa bukid kay katahom katama sang view. Baliara ka sa kabukiran samtang nagapangapi ka amo na imong mga lalantawon. Isa sa mga unang nga kapihan diri ang kapihan ni Sangguniang Bayan member Demben Katipunan. Kadamo man sa mga pwede pwestuhan for picture taking. Pag-abot namon, nagatulutalithi. Gani, nagafog ang palibot, tuman katugnaw. May mga Instagrammable spots man siya. Sa pagsugod kuno sa pandemic, ang mga tawo diri hindi man makahalin. Gani sa nakita ang iya nga kapihan, ini na ang ilanangin palahuwayan kag lugar para mag-relax. That time, hindi sa kagwa. Oo. Di pagka nakita nila doon nag-open ko di ang mga local mo lang taga Candoni mo lang nagalagaw. Namian gid at least bisan di sa kagwa pa si Palay pa kundi nga mga ng beach bala. At least may ari sila di nga lagaw-lagawan. Paliwaliwahan. Paliwaliwahan, makakulo sa mayo nga hangin. Oo. Kaya pag diri ka ho, kita mo layo ang imong tulukan. Do maka-relax sila kuno. Sino man abi ang hindi madimat, lantawa ba lang imo palibot. Sir, akong host, hindi na siyang host. Akong host, yung nagawa niya ko, bara pati. Sir, basta sa dalawa, ano itong dalawang, sir? Atong kubo? Ay nang kuan ko lang na daw function room whole tane na kung may mga birthday ng mga jutay lang. Oo. Na maka-hold kami. At least mga 20-30 per packs yung namin. Tapos sa dalawang to, inyo pa to? Oo. Ay daw mga almost 10 hectares di ang ako na Lapad. Oo. So mga mula ni obra ko di makapakalag ko di pa tanong ko mga kahoy. Ito na ganun, may mga line na sang Oo. diri man Perfect ang lugar kag ang weather para sa kape. ay sir, gitol mo? Mga Mr. May gamay kami nga balot i-share namon sa inyo gali. May dala kami nga. She start from Mercy. Para sa kape. Salamat. Ay, Mercy. Thank you. Wow, mercy. Abe. Tilawan. Abi tilawan ta.
Ang Mercy, eh. Ano? Wow, kanamit. Namit? Di ba? Teman? Sa Mercy, tanan, manamit. Sa mga bungyod kuno sa idalom, may mga spotted deer pa nga makitaan. Halos ng breeding areas ang Isang spotted deer? Until now? hotel lang. Meron ginagapon, sir? Isang ano? Rabbit? Talaga galing kasi mana, dala mo. Mari, di damo pa na diya, sir, sa? Ano yung talo noon? Baboy talunon ko, no? Ay, pala baboy talo noon. Alam mo, sir. Damo pa di. Irison yan, nag-reason mo tanan ng video din. Hindi sa daw pa na di mga usa. Mga baboy talunon daw man. Haraman. Bok! Single pa ko na bok. Ang talo nun. Ito ano pa kita ano nga mga concert nga mga sapat. Super na, huwag malangin natin yung Damo pa gid sir. Nara, heard ba na sila yan? Agat grupo-grupo. Sa unahan sini, amo ang damutan sa hinubaan isa ka forestal area. Road trip gid tuod ang ini nga tripping kay man mas malawig ang tinira sa salakyan sang sagwa. Pero bisan sa salakyan ka pa lang, malingaw ka na sa mga taran-awon sa palibot. Sa karon, wala pa gid totally nagbukas ang banwa sa mga turista dala sa pandemic, gani ilista lang anay. Kung mag-okay na ang tanan, kabalo na kamukon ano ang una nyo nga bisitahon. Very promising ang Candoni, kadako sang potensyal para sa turismo. Kumusta ang Candoni sa inyo nga mga first timers dere? Kanabi, gido. Lagi kami nag-expect nga amunin katawom sang landscape sang Candoni. First time. Ikaw ya ma'am. Surprise. Nga man. Hindi wala ko mag-expect na amunin pa natin. Siningani nila diri sa Candoni, experience rural tranquility. Di bala ka damo pagid sa mga lugar nga wala ta pagani mabisita bilang mga Negrense no. Kadamo sang dapat nga diskubrihon diri sa Negros. Basi may mga suggestion pa kamo sa mga matahom nga lugar nga pwede pang tripping ni Roming, please do post your comments below. Kung lihag nyo maging updated sa mga episodes ng Tripping ni Roming, please do follow our Facebook page and YouTube channel, Digicast Negros. Ululubod kita sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, gini ang Tripping ni Roming! This trip was brought to you by Mercy Pasalubong. Tanan manamit!